Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company, sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon laga! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalangga naman tagparamati region-wide, mga palaga kita sa Nabilin. 48 minutos karong adlaw, Biyernes, Friday night. Petsa 19. Uy, 35 dias na lang ang Nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 42 dias. Goodbye na sa 2021. Biyernes naman edisyon sa inyo siringa palatuntunan si Randa liwat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siringa mga correspondent. Sa liwat na Manila siringa padulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events.
Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sini nga makapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kag dulunggan oras sa kagabion aton sini nga Patrol 2 padayon pa nga nagalibot sa sini nga bahin sa syudad sang Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan kag himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Aton man nga update pagbantay sa mga balita sa national, international, breaking news plus report. Update sa COVID-19, ginatutukan ni Action ang Defensor. Of the magita sa aton siling ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert, Christian James Binares, transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo, sinalagad ang korman sa siling nga palatuntunan, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin 46 minutos na pagpangalagab inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Standby to guys sa observation report sa ato sa patrol sa patay nga paglibot ni Action John Diaz sa Friday night. Ibalunta ang night live. Sa biyernes naton sila nga pagpangalagan. Unahon tanay nga aton sila nga winner sa aton sila nga Sapniversary. Sa Action Radio Bacolod ang padayon nga pamaskwa. Igadulot kag igadulong sang Action Radio Bacolod. Muna yung mga listener, tadamo gamban nyo akong nga landa, wala magabutan. Hindi mo pa chimpoy. Damo da ng entry tadiyo. Kaya ang mabunutan ta na, amo na ang nabdan sa buwinas. Kaya sa pagkadamo sa nga entry diri, ngalan niya gidya ang ato nagabutan. Tama na siling blangat ang swerte mo kung kaisa, ang imo buwinas kung kaisa, hindi mo mapaktan. Kibot ka lang na kong kiss. Ay, ako na tungalan. Ay. Kani basta magabutan, ngalan mo kag pagtawag na si mo garing imo cellphone. Makasabat ka sa nagatawag sa imo. Matik na dayon. 500 pesos dayon na. Pero antes ko malipat, basi bala mamultahan ko bla sinisang espesyal nga panamya ho. Ginatamya ko dira sa may area sang Barangay Sumag. Avid listener gini sa Action Radio. Basta way ni sa trabaho kag makachansa ni saya. Ginauna yining radyo sa uluhan niya. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Renato Nato Escoltero. Si Mr. Renato Escoltero nagatrabaho ni sa SSS Kabangkalan Branch. Arat ng balay sa Sumag. Classmate isagali ni Sir Rioben Tampos. Ang mapisan kagawardi bala nga LTO chief sang Bacolod. Si Renato Nato Escoltero. SSS Kabangkalan Branch. Kapamati sila sa itong program. Katagabi, taga Sumag ni siya. Isa pagid kalisidar naton, may goma ni Mr. Rioben Tampos. Tamya ko dara si Mr. Edward Bob Francia. Ano sa kay Mr. Edward Bob Francia dira sa Barangay Villamonte, may gabi-igid. Sa gwapa yang anak si Angeli Bofain Francia. Kag ang gwapa man of course nga asawa ni Mr. Eduardo Bob Francia nga si Madam
Josephine Francia. Tanan sang Barangay Villamonte. Gapaurok-urokit. Salamat gida. Yung mga abid listener nga hindi mo niya mabayaran. Amo man si Sir Mon Lopez. Isa sa mga maestro dira sa UNOR. Mr. Mon Lopez. Ang akon nga ludi. Ari na ang ato sa nga winner. Sa line number 3. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari na ang ato sa nga winner sa line number 2. Mayong gabi. Hello. Mayong gabi. Hello. Hello. Mayong gabi. May gabi. Oo. Sino ganini? Hello. Oo. Liko na hinay-hinay volume sa radyo mo, Lolo. Oo. Oh, okay. Rana. Sino ganini? Ramon ito si Pedro. Oo. Pilato ni Dad gani. 16. Oo. Taga din kagid. Barangay Arisbila, Carlota City. Okay. Barangay Arisbila, Carlota City. Oo. Sinong kilala mo di sa Action Radio? Si Action Eric Magana. Very good. Ate. Sige Tatay Ramonito Di Pedro, congratulations. Ikaw nga nga winner. May 500 pesos ka. Ipadala naman na buwasin mo. Hulat ka isang text na ha. Oo, salamat. Salamat kid Tatay Ramonito. Congratulations. Oo, salamat. Mayong gabi. Okay. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Dula-dula pa ang signal ni Tatay Ramonito Di Pedro sang Barangay RSB, La Carlota City. Kung si Manong Nato Escoltero pa, niya ako wag magabutan ang akong ngalan, no? Pisiling ko nung damo-damo ko dandang entry na mo, no? Kasi dason nga gabot sa pila ka mga programa diri sa Aksyon Radio, basi numero na. Cellphone number na ni Sir Nato Escoltero. Sir, liwat may gabi dira sa imo kag salamat kita. Una nga bahay sa ato sila pabalaga ginadulong sa Sagalawan sa D3 Bayo. Check na ato sila Patrol 2. Ato sila Crosswind Patrol. Kamusta hon tare paglibot-libot ni Action John Diaz sa sining gabi. Daw na si Platayin sa tubangan sang New Government Center. Daw nangin colorful na ang NGC. Ito kadamo na sa mga nagapulo pa hangin-hangin kaga nagapabulubog na da. Check na ato sila Patrol. Observation report ni Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Action John Diaz sa Patrol. John, musta John? Maganda tayong lahat. Maganda ang gabi. Oo. Ambal ni Attorney Cesar Viloria Jr. Oh, kay Attorney Cesar Viloria Jr. da may gabi igid. Nag-chat kami nga, Ako, may gabi ko na sa aton nga duwa ni Action Eric Magbanwa. Attorney Cesar Viloria Jr. Number 7.
Amen! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Halabira! Halabira. May gabi sa tanang nga nagalagaw sa NDC. Oo. Iban ko ro nagambagis lang mo na yung chance sa para kakluangin. Gani. Nami kin malibot-libot sa NDC abi. Tikon ma-maintain na ining alert level 2. Malabo sa alert level 1, sigurong iban di kapag gusto nagdilibot-libot man. Gani? Hopefully nga ma-maintain na nato ng maayo nga mga tirada. Kay para ti iban nga naga-enjoy, kundi mag-sige-sige gidila pag-enjoy man, no? Gani. Anong oras na ako? Alas 10? Ay, abi sa iban, guro curfew na. Well, Pero na. ang nakabalo, ari Pedris NDC. Sige pa na sa libot-libot, may mga bit-bit nga ido, may mga kabataan, sila nga dala. Importante nakasok-sok ka lang face mask, may bit-bit ka lang alcohol, oy, wala problema, no? Pwede gid sila actually, nakiti, nanda na sa iban eh. Pero pa picture ka, di kayo damon na hidlaw sa Bacolod, di ba lang ang karatulaho? Ay, iban, wala lang ka pa picture sa Bacolod, ni Tisubong, nakapulo pa picture, nagid sila, no? Oo. Kag magkalibot-libot, action, Eric, makita nilang katahom, kagkatason sa fountain. Nagtaas, subong ang puswa ka po fountain, no? Ate Pero kay... kaya nubo lang eh. Ha? Nanilga dyan, nubo lang ning puswa kayo. Di kay may kuan pa mong may ara pang instricto sang health protocol. Oo, gani. Di kay subong ka hindi na instricto kundi ang puswakya taas ta. Oo, taas na bali ang mabuhay ang lahat. Kaya dumayo gid sang iya nga nga giyo subong sa fountain diri sa NDC, oh. Oo. Ang tunga gapuswak do pila ni guro kamitros ang kataaso ni. Sobra pa rin sa height nga gina-require sa bitaw. Oo. Ang palibot ni Arima, no? Nga may mga gulugan, may diri nga mga pero importante kompletong suga. Ang pulungkuan kompleto man. Nan. Dahil lawag lagor man pulupongko sa pulungkuan diri. Ang mayo diri kay ang flag kompleto man, no? Basta kompletong flag kompleto tanan wala gina sa problema. Mayo action reka. Nan. Ang mga balaligyan diri kompleto man. Amat-amat naman sa diri nga nagabukas, amat-amat naman diri nga nagaganar ang pila ka mga balaligyaan diri sa NDC. May nagkabaligya di mga ng pangalan sa mga pangkabataan, no? May mga ginapadupad, may mga matahom dito nga mga pangalampangan, lang mga gagiyo-giyo, lang kagang remote control, oy, amo gining ginakailigan diri sa iban. May lagi na lang do disenyo, na sa mga itsura nga pwede maglupad kung ano malupad sa kanginan, mahilyo, may ginabaligya man din na mo ginalagas ng kamataan dahil lagano nila, no? Hindi ka rin isang kite, amo naman ang imo lampangan action, Eric, no? Pero bataan da mo ginangila nga na-enjoyan kag nakalipayan gid. Ay, amo ginila ginapahita kaya balis ka gayon nga kami ginmapuo sa sulod sang balay, ari na gid kami sagwa. Kaya tinugay mo na sila ka ano mo ginpang priso sulod sang puloyan. Gani man. Na, kung nabot man duwa ka tuig, guys. Kaya subong mo, pwede na sila yung kalibot-libot, kaya ti matrutaway, gulagmay. Pero kung magtayo yun, mag-alert level 1 pag-itabi, Oo. oy, katahom sa nga mo na ang sitwasyon, no? Kabay pa nga pagpatak Disyembre 1, level 1 na ta. Oy, isa pa gidna. Oo. Dako gidna nga makabulig, action, Eric. Para mo na nga Pasko nga mayo para sa aton. Oo man, nagaling kay ti dapat gini ko pero gini tanan, inintinar gini dapat ang tanan action Eric, no? Oo. Kay hindi gini matapos kung wala nag-cooperate ang tanan. Galing kay Tio subo-subo tabo subong adlaw una ko lang ni kidamol ka pa yung update bla. Gani? Aksidente sa may bago bla bro, subo gini. Isa patay action Eric, isa ang pilason. Bow. O ay sinam na kalunding, pauli na sila tani, galing kay dulom ko ng dalan. Oo. Wala na kabalo, galing may nabilin, galing nga tinumpok sang tubo. Mga gintumpok sang tubo ni. Dapat himuson, gini, special kung dulom ang dalan. Di kaya, kaano mo, amo tula pa rito, gabi, galing, yung gamay na tuwa rin nga karatula, ginamuno, ta na. Amo ni Wala sa may, amo man yung rason ko nga ang ating aton nga bitaw kung gabi nang instrikto sa karganay tubo. oo, kay nalit naman ng karawigit, dra. Nakarawigit da ang pagplastar di bla mayo bla kabarang kiwala. Daw kisa rin gina-appreciate nila ba ginambalan nila ng mga driver nga maayo gidi mo nga karga nung hipid. Hipid, Both oo. tiningon hindi na magkarawasag ang mga karga, hindi makatugas ang aksidente. Correct. Kaya tabo diri sa may Don Jore, according diri sa kapulisan, naging bilin din ang tumpok sang tubo, tigdulom ang dalanon, bisan man, kapal ka, bisan man, hinay, gituod, tuman ng alang, kaya matukaplak ang ginadaya, kung wala sa warning device,
balasulon kini kay dapat ang dalan di mo na pagbutangan tubuya. Paano mo na butangan tubo ang dalanon kay ti para na sa mga slakyan tanan. Kung may magdisgrasya ko di balasulon tingin dabo sa mga gabi tugaplak ning motorsiklo gid man ayo sang OIC ni do man reserve la sang lending. Grabe. Karang inang kolektor nila nga papauli sila sang Lakalota Marisanday Lionel Gumiling ho kaga Mark Ryan Gumulon ang bagay sang bago PNP ni Police Corporal Kim Iver Coronel nagapapauli din sila sa Lakalota action na nga dawa and then alang-alang sila kuno bunggo sila sa nagatumpok talaga mga tubo ang ginaman nila nga XRM nga motor tigay kung kolektor kaga motor gin maning kalabanan nyo mo pabunggo nagtabog sila nga duwa. Uy. Di malas ng imog sunod kay may nagasugata nga mixer. Wow. Mixer na bala sa para sa mga semento na. Oo. Gasugata alin sila kaluta pabalik bago ay nagsuhot sila nga duwas dalom sang truck. Ay abaw. Nalapakan ang ulo sining ni Gumiling. Wasak aksonere ka. Grabe no. Tikay digdo sila nagtiyog. Ining si Gumulon, swerte tiil lang yaya, no? So wala nga tiil. Nalapakan. Tilas, nalapakan man aksonere ka. Mo nagang swerte mo na gito sa kadamo nga labugan mo katupaan mo dito kis dalong mixer dalong makatupa. Oo, imbis ganing nga diri ka ba sa may kampo dampe? Oo. Nagpatunga sila sa dalan, dito sila ng tabog nga duwati. Grabe, no? Naano gid ti on gurubla sa ila aksonere ka. Swerte na gid man to sang kolektor ko to sang linding Gani man ang OIC to. Sus. Na ganing kapulisan kay dito ginagtabog ining duha hindi man to ilang head-on collision kay wala man damage ang mixer. Ang tubo lang gid kang dito nag-ungot actually kining gatumpok nga tubo sa kakilitan dalan. And ito resulta mo yung patay ginining si Gumiling, pilason ining si Gumulon ginabulong sa diri sa may Bacoor South General Hospital sa may barangay Panukoy ining si Gumulon aksyonerik na tapos makangkon sa kapilasan ang driver tigalingin man ang ulo sa driver kay mixer kiti wala man sa namuna mo sa iyatiyag drive naman sa salakyan niya amo ning taga sudad sa Cadiz nga si Rolando Abelio ng Gamanayo naman siya sa salakyan di pumuli naman sa aksyonerik sa may o kapabalik sa sudad sa Bago kaya kiti nagluntad ining aksidente malas man ang driver kasi kadamo sang magya nga way sa lapakan dito tumupa yang tao nga nalapakan niya gid. Gani sa ulihi pa ang pauna, hindi sa unahan, no kununahan ang balbiti ko nakita tugro sa mixer nakapindot sa gulpe man. Gusto man na sa mixer lang lapakan na siya kundi hindi gid man. Gani aksidente ginata tabo kay sinoblay ang imo expedition ka masulod balong sa truck man. Gani. Kaya mo to natabo dito nagidi nagtabog kining driver ang ako ra ang nagaangkas sa motorsiklo. Siguro mas layo yung tabogan niya actually kaysa nag-aangkas mo. Ang driver magiging-kapyutan pa rin naman na bela, may mo nila nalapit-lapit. Pero na ito ang yung pinaka-senaryo, dito kayo na sa lugar, layo man yung Don Jorge. Sa Don Jorge, tani ba sunod sa Bago? Highway. Sunod lo naman no? Nga area, pero kung may mga shortcut, hindi ba kato sa may syudad sang Bago, ako sa syudad sang Lakalota, Sean Erica. Yari report ng statement sang topic investigator sang Bago, Police Corporal Coronel Accionere. Ano nga tabo, sir? Bali, ang 5, similay 5 na panatapol kita National Highway, yung purok kita sa ganito ng Jaranita. Bali, ang gawa ka, ang katali sa motor, may isa rin, si Lionel Gumiling, 30 years old. Ang driver, si Mark, at si Mark Ryan Gumulon, 25 years old. Bali, isa tulong sa west na direction. Okay. Kagiling sa kasa na sa ino po sa sigit sa kasa. Inaman niyo ni Rolando Abelio, 47 years old, sa pinapahan na dis. Okay. Bali, ang kamustuloy eh, wala nila nakita ang natumpok sa tupo sa dala niya ilang lugar. Okay. Tapos, hindi sila nagtutog pagkalo sa dala sa sismik sa pagkalihin nila na kawalan sa suhot dalawang ng sismik siya. Accionary ka ang investigador sang Bago PNP Police Corporal Coronel
amo natin buwas pa ni kay under custody ining driver sang truck amo gid proper disposition sa amo sila kaso agin may mo bisan man ba nga wala ka sila basta involvado ka sa aksidente gina under custody kanila anay Yes. for a proper disposition action Eric no. Anyways, balik ka din sa Bacolod, maraming panahon sa mga gabi, sana gaton kalangitan, daw lagi isang patiman sa pag-ulan, o galing kayo na nagtulog palikid, asig lang man to, bisan dito sa lagsang, ako sa may barangay Sumag, nagkatumag kita sa mga gabi, nagtulog palikid, pero pinalman to ka minutos, dugay hulaw naman, sa mga gabi namin, ang panahon, ibang hiringin agaw, pwede ka lagulagaw, doon sa NGC, ano pa sa simpo nila, para makalusot reaction, Eric, no? Ano yung maka-aksyon sa following pinakaling sitwasyon sa palibot sang sunod sang Bacolod sa mga gabi maka-aksyon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz ginagasiling sa tatanang yung maka-aksyon sa din ka mga bayin sang Pinas. Lapoton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon na John Diaz sa muna ang report na una sa patrol aksidente dito sa may barangay Don George, Araneta Highway, Ciudad Sang Bago. Bauti amak mo na no, swerte sang tao, di mo gini mapakta na. Sa kadamo sang labugan niya, pagtupaan niya, dito gid siya nagtupa sa dalom sa mixer. Kundi lasak kaya ulo, buka, wasak. Grabe, no? Muna siyang nag-angkas nga assistant manager isa kalinding da sa Bago. Managay driver, ti ilang lapak sang mixer. Kung ang angkas ti waigid, waigid kasalbar. Linapak kitang ulo ya. Dito gid siya nagtupa sa panguling orida sang mixer. Sus, mixer ang pagkatako-dako, klasis lakyan na. Muna nagagaling sang siminto kag balas bato. Ayo. Muna ko isang problema sa mga tubo-tubo nga kakarga bla nga ang pagkarga ko hindi bla hipid, baraghal. Hindi ko sa mawigit sa dalan. Ikaw yung mga motorista. Malabayan mo ni kag way suga. Tibalda kag daw. Amo ni rason kay way suga mo dulom. Narangka nilang tinumpok at tubo, lumabog sila, ti isa patay, isa pilason. Muning may rason kayo mga bitaw kung gabi mag-check na sa aton NGC tubangan na highway tabla para nga mag-kita ni sa mga nagakarga sa tubo nga usa na ka pinagusto lang hindi blahipit ang pagkarga, nagabaliswa lang ka saramihay lang. Ay, oo. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:36. Balikan na karon sa Action John Diaz. Sa dugang niya si Action Balita. Duga-duga, i-check naman na report ni Action Roger Gutib gikan sa Northern Negros. Antes ko malipat gali, happy birthday karon ngadlaw sa kay kumare ko Rowena Jopines Baquiano. Happy birthday, kumare ko, Rowena Jopines Baquiano. Happy birthday si Mo Maria. Ang panamyaw naman kay Mr. and Mrs. Eva kag Joel Sanko and kids. Nga nagamonitor man sa atong sininga pagpangalagan. Ginatamyaw ko man ang akon nga mga pakaisa. Upod ko nagapamati kami sa imo diri sa Est Homes 3, Fortune Town. Alina kay Toto Neljon Chua galing abroad. Way kita da. Kapamati sa tong Toto Neljon Chua. Ginatamyaw ko man dira, happy listening kay John Ray, sa kay Igzor, sa kay Bimbim, sa kay Paulo, Monmon, Carlo, of course, ako na amigo. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Sangpurok Santol, Barangay Mandalagan. Gapa urok-urok insyawa. Kamati sa Action Night Patrol. Check attendance man si Nong Vicente Encarnacion Similiano dira sa Chick-In Hotel. Paginatamyaw taman dira may gabi lang sa kay Madam Malo Torre dira sa Valladolid, sa mga Torre family, ang sa Paranaque dira pamilya ni Toto Alexis Wingwin Torre,
from UK with love ga monitor to sa. Pumalumina may kabida. Para nga pagpaurok-urok ha. Sakay Jinky Jalagdonda, sakay Jana Merrill Tupas. Nagapaurok-urok kinsawa. Tamya ko lang akon papa idol kag mama Ping. Permigid ka pamati sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid ha. Milili uligo da sang bani ka festango mga gabigid. Sakay Jerry Limaco, kag kay Jenny Solgon and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron nga paurok-urok man siya pamati sa Aksyon Night Patrol program. Sakay Joseph Nabalian Kasag dira sa Malibay, Pasay City. Check attendance lang siya. Si Katong Dichela sa mga Dichela family da may gabigid gapaurok-urok din sa pamati wa. Felipe Ilaco mayong gabigid kay Teresita Yong. Sakay Jane Biligurio Camelo from Kuwait mayong gabigid. Sinaida Naklito ha sa Barangay Singkang Airport mayong gabigid sa imo. And also sakay Attorney Cesar Biloria Jr. number 7. Ay, Bertie. Nowi to pa Nowi napod mayong gabigid kag man dira nga pagpaurok-urok ha. Sakay Madam Star Mayo, good morning. Dira sa Minnesota, USA. Kapaurok-urok kid siya. Pamati. Ayos. Sige. Kay Jana Mirel Topas natapos ko na sa Himamaylan ni Sagli City. Sa kay Sir Ben Horda Bendor. Sa kay Sir Ben Duran. May gabigit. Alpha Striker. Pero sining kuno kay Nonoy Buti sa Takuling from Alpha 1. Oy, puwerti. Si Jana Mirel Topas aragli sa Himamaylan City. Ayos. Sige, ara ni si Kwan. Ari na si Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Ari si Aksyon Roger Gotib. Line number 3 sa report. Sir, may gabi. Please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa mga aksyon sa mga balita sa Eric, ikan diri sa may norte kapit sa probinsya sa Negros Occidental, medyo masultaway, mabalibot, Aksyon Eric, kag daw laman niya ga tupa ang ulan, manami ilrojip po diri, oning weekend, Aksyon Eric sa bahin sa norte nga porsyon, o sa probinsya. Pilat ka mga balita nga itong siniman tinion ang kabahin lamang sa pila sa mga nabalag opisyal sa Brother Interest ang kapulisan sa syudad sa Cadiz ay sa Aksyon Eric o kundo mga persona nga sila gida nga pang detained ini matapos nga may ara nga natabo nga komusyon nga gin-responderan sa mga katapos ang kapulisan may mga alas 4:30 sigila mga hapon kadiin ang nagpa-record diri mo si Joscora Iscaro kaga ini siya ang 65 anyos presidente sa Villa Cristina Barangay San Juan Ciudad Cadiz sunod sa report na ini siya ang ini nga persona ang nag-report sa taratapan sa kapulisan may katalan siya sini nga bata kilala kay Benedicto Rotante 43 anyos sa edad nga may asawa kag residente sa Don Salvador 1 Barangay Tinampaan Ciudad Cadiz nga housing block direct sa Don Salvador sunod sa report niya ini nga bata ginareklamo sa iya sila nga amay kay naglampos siya ang kung ano haligi sa kawayan. Oo. Kaya sininga ulo kag subong man
ang report nga tapungol pa ni siya. No? Ang nangibitan nga mismo amo nga nga bata na-injured ini ang amay. So nag-report sa pulis, yung takop ang iya sila nga bata nga karon di kinaduman sa bahin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. May tatlo ka mga detinado kung naka-detain na generic pero initial ang absolto. Sinigit lamang hapon mga alas 4:50 na matapos nagpiansa sa ila sa mga kaso kag nagbando ang korte nga sila ang paghilwayon. Ang isa din ang piansa sa 80,000 pesos. Yung kilala kay Juby Coriza Mata sunod sa report nag-post ng bill sa 80,000 pesos para sa iya siningat temporaryo hilwayan bangon sini nagmando man si Honorable Judge Gwendolyn Menea ang executive judge sa RTC Branch 60 nga sa diin ginpapanawagan siya sang release order amuman siya kay Jeffrey Cadiz Iliema. Ini siya ang nagagawa man sa PNP Custodial Facility sunod sa report base man sa papanahon siyang release order sa korte nga pirmado man ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea. Amo man si Rodolfo Nueva Baflor mga alas 4 man sining hapon sang inisya ang maaswelto gikan man sa taratapan sa kapulisan sa bahin sa siyudad sa Cadiz Reca. So, ini tanan mga mando aksyoneris ng korte. Ay lamang kung gisunod lamang sa mga kapulisan bangon nga nag-post ng bill sila sa kinamatarong sa mga detaining maka-post mula sa bill sa tabon mo lang para sila temporaryo nga kahilwayan na. So far, matutaway sa nirek ang area daw kanagini kasi buwas bisan sa badok sa nirek may ara Japon nga vaccination na pati kayo nun dari sa may syudad sa Kadisarina para sa mga pediatric na vaccination blah naotera ang pag-atipan Japon sang amon diri nga mga vaccinators so vaccination team nga pwede gina mga ginikanan magkanto sa ila fundalo ng ila kabataan pagkanto sa may Kadisarina buwasa bisan weekend aksyonerik sa madakutan ni family day na ina pero sige Japon ang mga vaccinators diri sa amon sa local ITF local government sa pagpabakuna labi na gid sa mga minor de edad gamit ang Pfizer nga bakuna. Naman nga tuwadulong ng mga balita, informasyon para sa ito sa mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon pagbalita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Guto may report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. May gabi dira sa kay Alberta Estrabon. Amo man kay Madam Connie Del Prado, kay Liling dira and family. Salamat kid sa pamonitor nyo kada gabi diri no. Kay Mr. Mrs. Pretty kag John Mahilom da mayong gabi dira kag mayo nga pagpaurok-urok ha. Kag ginatamyaw taman dira mayo nga papamati sa kay Tokayo Eric Salvacion. Brother ini ni Maninoy Maing Salvacion, may gabi dira kay Maninay Chari Salvacion ha. Eric Salvacion sa barangay San Jose, Sipalay City. Ka-monitor gid. Salamat gid ha. Kag ginatamyaw taman dira happy listening sa kay Lourdes Libuon, Billy Malakad, bata ni Maylin, si Lynn Rose Yusala, ka-monitor sa Manila. Nagapaurok-urok eh. Maman kay Mitring da, no? Partner ni Maylin Yosala sang Punta Baras, Pahanukoy. Gapaurok-urok eh. Pamati sa aksyon na
Night Patrol program. Ang report kinamateryo bago lagid kinadulong sa Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire to my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagtamog ko dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon ng ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ka ng baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo lang iyang karakter.
Kag ina siya, magsinika nga Jack Bala ang tirador, aral na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin
ginpasinunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala ka po kasi nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buong silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sa ihimplo sa kabukusan sa mga taboragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalig nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa Ini ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nagapanindugan sa kamatuoran para sa sanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Madam Neda Siguanse, ara siya gapaurok-urok gid pamati sa Aksyon Night Patrol program, no? Si Naida Anisito da, Materesa Hopelinia, Athea Kim Iriman, Diding Alojamiento, si Payo Ngayong Renan, si Kativer Aramana, si Riyata Bongkay Samar, kag si J. Maghamantok, si Raymart C. Bidonya, si Leo si Lee Aquisa, ang gabi gidra, kay Donald Kabasag da, kay Madam Yuni Bilaong and family dira sa Aning Panokoy, kapamati pa sila. Jerry Limaco da, may gabi gida, kay Connie Esparicia Labanyego.
Ara sila. Kaga ginatamyaw tamang lidera happy listening sa kay Kagawad Juanito Tupas ng Barangay Libakaw, Himamaylan. Yan na kay Gina Merel Tupas. Balikanta si Action John Diaz sa katapusan nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yari si Action John Diaz sa balik nga report. John, tis kambak. Arestado aksyoner kayo sa kababahi sa bypass operation ngaging kasakay na ginamang sang gagahon sa station number 8 sa area San Polo, Kabulacan 1, Barangay Singkang Airport, Surad sang Bacolod. Ang subject ang gigilala kay Sarian Joy Gagayanan, 33 anyos, sang Purok na Irugyon, Barangay 35, Surad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang station commander sa station number 8, nga iya ginaligar mga aduana kasimana nga ginamonitor sang kapulisan, ining si Kagayanan nga temporaryo lamang nagarenta sa mga lugar. Kag sa sulod pa ginamang sanduaman kasimana, Action Ereka, na-recover diri sila nga bypass operation ang tatlo kadalagko. Kag tatlo ka palabang ang sachet isang illegal nga droga nga ginudubanta na kabugat sa 20 gramos kag may estimated market value nga 136,000 pesos. Action Eric, may nakuha man diri nga isa ka violet nga kaita, may isa ka sling bag, kay may 500 pesos nga maning bypass money nga gingamit sa mga kapulisan. Sunod kay Puerto, ang subject diri nila nga isa ka lalaki ang nakapalagyo matapos nga gilatigayon ini aksyon nga nakalumpat sa may kanal nga namtang sa likod sa ila ginarentahan nga purian. Ang ila diri abi nga monitoring dudulagko ning ginahupot kay ginabaligya ko ginaduso nga legal nga droga sa ning Cagayanan sa isa ka lalaki aksyon nga nakapalagyo nga days ko sila monitoring kalabot ni mga 400 grams sa aksyon Erika. Ini man sila ginatudlo nga nagaduso sa illegal nga droga sa ibang mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiring sa tatanang maka-aksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night ka. Salamat Kid Patrol 2, there you have it. Nakabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program, Biyernes nga edisyon, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ato sa lima patrol na unit reporters in action nga nagpakalakad garo kabi. Action John Diaz, back to back Action Nino Bugina, Action Roger Gotiv, News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up kay Security Guard Tunog Manwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT expert Christian James Minares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong sila siyang bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Director Action Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kakso sa diin ka man nga Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.